Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. PNP ang nag-uusisa sa karon kung sino ang naghatag ng soft copies ng dokumento sa paghimo sang vaccination card kag vaccination certificate sa 3 ka mga sospek nga nadakpan nagapeke sini. Ang mga nakuha ng mga vaccination cards kag certificate ang halos wala gid kinalain sa gina-release sang vaccination center sa Bacolod. Sunod sa kay Police Station 1 Commander Major Ramel Sarona, ila na diskubrihan nga may soft copies ng dokumento sa paghimo sang vaccination cards ang 3 ka mga nadakpan nga sanday Lorisa Funelas kag ang mag-asawa nga sanday Maribeth kag Ivan Joros. Laptop kag printer ang ginagamit sang 3 sa paghimo sang fake vaccination cards kag certificates kabaylo sang 500 pesos. Natukiban lang nga peke ang mga ini bangod sa control number kag nagbalis karanay ang ngalan sang doktor kag nurse. Dugang pa ni Sarona, isa ka concerned citizen ang nakatip sa ila sa illegal nga aktibidades sang 3. Amukon nga napatigayon ang operation. Dugang pa ni Sarona, posible madamo na sang naisyuhan sang peke nga mga dokumento kay kadamo sila sang naabtan nga mga samples sa balay nga ginatiniran sang 3. Sunod sa iya, ang natabo sa mga sospek pasampol pa lang nga seryosong otoridad sa paglagas sa mga nagapameke sang sini nga mga importante nga mga dokumento. Lunes ang gindakop ang 3 sa Barangay 24. Na-release na sila makaligat ang 12 oras nga reglementary period. Pero na-file na sang PNP ang reklamo sa pagsupak sang RA 11332 kag falsification of public documents batok sa ila. Pa-investigaran man namon nga nakakuha sila soft copy din mo na parehas din ang ang format. Naglain lang to sa pangalan sa doktor kag nurse kag ang vial control number. Okay. Kay may control number na ang kada vaccine gali mo. Dito to level ang fake gid.